Negros Occidental, mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1, Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast, Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1, Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga Pangulong Dinaran sa mga balita lokal, Mayor sang Pulubandan nag-resign, Vice Mayor na panumpa bilang bago nga alkalde. Siyam ka pulis nga na destino sa Nokpo kag BCPO, suspendido. Sa balita nasyonal, Comelec wala na sang plano nga palawigon pang pagparehistro sang mga abutante. Mother tongue, ginapagakas ni Education Undersecretary Epimaco Densing. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga la Huwebes, Hulyo 21, 2022. Ang inyong news team, Aksyon, Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sa Yes, good morning mga ka-aksyon. Good morning, Aksyon Eden. Yes, good morning, Action Boy. Kag sa atin sinima ka-aksyon, cold morning na naman dali sa akon. Oo, kag how are you? I miss you. Wow, I miss you. Miss you gid dayon. The mga 10 years to nakakita. Pero sa akon blang classmate aw sang hapon nakita na kami. Pagkagabi gin kada sugat ko sa kami kaduan kami. Pagsakay sila kanya long time no see. Kaya na lang sa hapon na inop. Long time daw si but now see na dali ra kay arrange ko dana yung aton Yes. beautiful uniform. I-arrange mayo nga makita ang curve. Kitang curve. Ang curvaceous. Kadako gani. Extra Hindi. small na ni. Hindi pwede nga gamay ka lang. Hindi, pwede. Dako yun siya yung t-shirt. Extra small na ni pala. So dapat Tani sa children. dapat giro sa akong 18. Dapat sa teens children lang tani gito, nga sizes. Feeling ko man. Ano man si Miles man. Pareho naging kami na size. Pugin ano ako. Ginabansi ako isa. Gin kuan ka guro ay nang gin sa butahe. Feeling ko man. Tapos ang akon nga uniform, though dress. Wala ba? Pwede na ako hindi mag-lower. Hindi ka na nga ay habi daway ka mang daga lower. Wow! Sana ako. Tiga, di ba may buslot di akon nga pants? Tiga, butungo ko, di ba ka malusot? Yung takid ko lang gamay. Sa aton dira nga mga ka-aksyon nga naga-monitor sa Facebook, please like, follow and share sa aton nga FB Live, na? Yes. Sa mga nag-aga pa, nagbugtaw, nga nagupod sa aton, good morning. Sarah Reyes, mga aga sa imo. Of course, the President himself, Dennis Richard Tibor Roma. Mas bibi eh. Sabi ko si BBM, kaya the President itself. President ng ija, Energy yung Fans Club. Yes. Very loyal. Arlene Javier. Ay, morning si mo, Arlene. Morning, Monitor sila sa Barangay Santa Rosa, Murcia. Natamyo lang pamilya Ibanez, Villaflor, Latagin, kag Javier. Sa Barangay Caliban, kag tanan nga nagamonitor sa Santa Rosa. Good morning din Laguna. sa inyo. Murcia, lapit Ay, anay. Hindi Murcia, ta lalo. maglumpat anay. Abi ko sa Santa Rosa, Laguna. Santa Rosa, Laguna, muna sang lugar nga ginaubran sa mga apelyido jeep bala nga mga Pinoy bala. Dira na da Dara. Paubra ko da bala karon. Melile Oligo, morning man sa imo, dira sa Banis Cafe. Teresa Linaha Kayaw, good morning, dira sa Bagos City. Dugay-dugay ta si ko, makita nagros na sang classmate ko nga si Lilian. Bermudez. Kaya nagpuli si Lilian mo from Australia. Amo to sa gabi na hambal ko si buong classmate ko nga sang hapon Kagabi, kami. okay. Pagkagabi Kita ka maliwat. kita na kami liwat kay ginupdan ko siya kay nag ballroom dancing siya. Uy, ala, Nag-ballroom. dara sa may ano? JKL. Sa JKL. Ay, may ballroom dancing din sa JKL. Daw nag-launch sila kagabi. Ah, okay. Mahilig ang classmate ko sa ballroom. Well, Sangga mahana na makuan, may DI man saya kuya ti
sitting down. Abi ko Sitting ikaw. down lang, kuya. Abi ko ikaw ang hindi ay. Or kikuhaan niyo man ka di ay. Wala. Wala. Sila sa ako no niya, basin din ako baka kaya 2.5 years na kuha kasaot mo. Hindi ko na problema. Ako na 58 years na. O standby sa mga balita lokal. Balitang Bayan, numero 1. Sa detalye na sa ato ng panguna ng mga balita lokal, nagpanumpa kahapon nga adlaw bilang bagong alkalde sa Banuasang Pulupandan si Anay Vice Mayor si Vice Mayor Miguel Antonio Peña kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson. Si Peña mo ang nagbulos sa bago lamang napili nga si Mayor Lorenzo Eduardo Mario Suatenco nga nag-resign 2 kabulan matapos ang Mayo 9 nga eleksyon. Nagpasa si Sotenco sa resignation kay Governor Lacson nga gilayon man ginaprubahan. Nag-resign si Sotenco bangod sa isyu sa ikaayong lawas. Samtang magapungko bilang vice-alkalde ang number 1 councilor nga si Anthony Gerard Sotenco nga dungan nagpanumpa kay Peña. Gin-suspend naman ang siyam ka mga pulis nga nadestino sa Negros Occidental Police Provincial Office kag Bacolod City Police Office epektibo Hulyo 16. Sunod kay Police Lieutenant Judices Catalogo, spokesperson sang NOCPO, 8 ka mga police non-commissioned officers nga nadestino sa Silay City PNP ang kalakip sa mga gin-suspend sa sulod sang 50 ka adlaw. Samtang nadalaman sa suspension order si Police Lieutenant Colonel Noel Polines nga sa hepe sa Silay City PNP kag karon na destino na sa BCPO. Ang suspension orders ng siyam ka mga pulis ang angot sa reklamo sa mga subject sa anti-gambling operation nga ginpatigayan sa tuig 2019 sa Barangay 1, Syudad sang Silay. Ang manadagpan sa operasyon ang nagpasakas ang kaso batok sa operatiba sa Silay City PNP. Kaso nga grave misconduct ang ginfile direkta sa Regional Office ng National Police Commission apang sa ginpapanaw nga resolution sa Mayo 12, 2021 gin-downgrade sa less misconduct ang kaso sa mga pulis. Samtang ang suspension order naman nga ginpapanawag sa Philippine National Police Headquarters ang ginabase sa NAPOLCOM Order 2022-03137 nga ginpapanawag sa itong Abril 20, 2022. Gin-implementar lamang sa PNP ang mando sa Hulyo 16. Nag-file sang motion for reconsideration ang siyam ka mga pulis nga gin-suspend bangod sang kaso nga less grave misconduct. Sunod kay Police Lieutenant Judices Catalogo, spokesperson sang Negros Occidental Provincial Police Office, antes pa magpanaog ang suspension order gikan sa Philippine National Police, naka-file na sila sang motion for reconsideration kag sabat sa aligasyon sa mga tagreklamo. Duwa man ni Catalogo, wala pa nakasabat ang Napolcom kag ang higher command sang PNP may angot sa motion sang siyam ka mga pulis. Sa karon ining siyam ka mga pulis nga ginpangabay hindi lang mapahingadlan ang mga ngalan, ang ginsaylo na sa Regional Police Holding and Accounting Unit sang Police Regional Office 6. Ginatugyan naman sang Negros Occidental Police Provincial Office sa hepe sa Silay City PNP ang pagbutang sang temporaryo nga personnel sa mga posisyon nga ginbakante sang siyam ka mga pulis nga ginpaidalom sa 50 ka adlaw nga suspensyon. Sunod kay Police Lieutenant Judices Catalogo, spokesperson sang NOCPO, wala pa sang formal nga mando para sa augmentation sa Silay City PNP. Aminado ukon ako man ni Catalogo nga ginakulang sang police non-commissioned officers ang NOCPO. Damlag lang may 8 ka mga PNCOs nga nadestino sa NOCPO apang floating
pending pa ang status ng mga ini. Nagasalig naman ang NOCPO kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca nga mabala sa sini isang gusto manabilin nga PNP personnel sa silay PNP. Palibala wala pa anyway sa short kita sa tao subong. Kaya nga doon di kayo nag-abot natin sa user to mayara pa lang sa waiting ka labot no walua. Ang kabayan sa pagpahayag ni Lieutenant Judices Catalogo. Formal na nga nagpungko bilang bagong hepe sa Public Information Office ang Negros Occidental Police Provincial Office si Lieutenant Judices Catalogo. Si Catalogo ang nagbulos kay Police Lieutenant Abigail Donasco nga karon ginsaylo naman sa Talisay City PNP. Suno kay Catalogo ang iya obligasyon bilang bago nga Chief PIO ang dugang sa iya subong nga posisyon bilang Deputy Chief sa Police Community Affairs and Development Unit sa NOCPO. Pahayag ni Catalogo, ginkakibot sining bago nga mando bangod nga iya ginalauman nga pag-abot sa bulan sa Agosto, magabalik na si Donasco sa pagpangalagad bilang PIO sa NOCPO. Sa piyak sini nagapasalamat naman si Catalogo sa pagsalig ang ginhatag sa iya sang higher command sang NOCPO. Sa iban pang balita lokal, patay ang ginaligar miyembro sa New People's Army sa enkwentro sa tunga sang 62nd Infantry Battalion kag Central Negros 1 NPA las 8 pasado sang aga Miyerkules sa sitio Taluktok, Barangay Sandayaw, syudad sang Gihulngan, probinsya sang Negros Oriental. Sunod kay 303rd Philippine Army Commanding Officer Brigadier General Inocencio Pasaporte, 5 ka ginaligar miyembro sang NPA ang ibalbado sa enkwentro sa diin. Isa ka wala pa makilala nga lalaking NPA ang kumpirmado nga napatay. Na-recover sa lugar sa insidente isa ka unit sa submachine gun, isa ka 357 nga pistola, granada kag mga subversibo nga dokumento. Ginpahag man ni Pasaporte nga mga kwento sa militar lunsay mga remnants sa CN1 NPA nga damlag pa na dismantle sang militar. Nagapati naman si Brigadier General Inocencio Pasaporte, ang commanding officer sa 303rd Infantry Brigade, nga isa lamang ka propaganda ang ginpahayag ni Dionisio Magbuelas, spokesperson sang Mount Cancermon Command New People's Army matapos ginaligar sini nga gin-abduct sa makatapos ang 94th IB ang duha ka miyembro sang Mahalang Farmers Association sa sitio Mambalayong, Barangay Mahalang, siyudad sang Himamaylan. Suno kay Pasaporte, wala sang kamaturan ang ginapasibangod sang NPA batok sa ila kag wala man sang record nga abduction sa Himamaylan City Police Station. Nagapati man si Pasaporte nga isa ini ka desperado nga tikang sang NPA sa Central Negros agud maguba ang ngalan sang militar kag ang maayo nga binuhatan sa komunidad. Natalana naman nga magapatigayon sa Zoom meeting si Governor Eugenio Salacson sa tanan nga mga city kag municipal health officers sa Negros Occidental. Agod tala kayo ng problema angot naman sa dengue. Sunod kay Lacson, luyag sini mismo nga hibaloon gikan sa tagsa ka mga health officers kung ano ang matikang nga ginahimo sa ila talatapan upod sa natungdan nga mga LGUs ilabi na ang pagtukod sang task force. Dugang pa ni Lacson, wala nagkulang ang probinsya sa paghatag sa mga nagakaigo nga pondo para sa mga kampanya bangod talit-talikdan nga tuig 3.9 milyones ka pesos sa alokasyon nga ginpain sa probinsya para sa pagbakal sang larvicide samtang 2.7 milyones pesos naman sini nga tuig. Ini man ang rason suno pa sa gobernador kung nga hindi na kinahanglanon pa sa Negros Occidental nga magdeklarar sa state of calamity. Nagalao man ini nga iya na mahibaluan ang aktual nga sitwasyon sa problema sa dengue sa bilog nga probinsya sa palabuton nga Biyernes. Nagpakabay naman ang Comelec Bacolod kay BCPO Director Colonel Thomas Joseph Martir sang dugang nga pulis para magbantay kag masiguro ang katawahayan sa nabilin nga 3 kadlaw nga mall voters registration sa Robinson's Place, Bacolod. Suno kay Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trinio Canya, ilan ang inapaabot ang pagdagsa sa mga aplikante tubtub sa katapusan nga adlaw sang pagparehistro. Sa karon may 4 ka pulis ang na-assign sa sulod sang mall. Magluwas sa pulis nga naga-monitor sang linyahanay sa guwa sang mall kag bitaw personnel. Suno pa kay Kanya, nagapabilin sa 600 ka priority numbers ang gina-issue nila tubtub sa Sabado nga adlaw, magluwas sa mga priority kung sa priority. Sa karon suno kay Kanya, wala sang komunikasyon sa Comelec Central Office angon sa pagpalawig sang voters registration. Sa katapusan nga balita lokal, nagpangabay naman ang sangguniang panlunsod sa syudad sa Bacolod sa DSWD paagi kay Secretary Erwin Tulfo kag Regional Director Maria Evelyn Macapobre nga pasakaan ang kadamuon sa mga benepisyaryo kag dugang nga pondo para sa social pension sa mga senior citizen sa syudad sa Bacolod. Inibase sa aprobado nga resolusyon nga ginduso ni Councilor Celia Flor, Chairperson Committee on Senior Citizen. Sa regular session Miyerkules, ginpahag ni Flor, base sa iyang pagpangsisa ang syudad sa Iloilo
may kapin 13,000 ka mga benepisyaryo pero Bacolod mayara lang sang 2,700. Sunod kay Flor ginpalabot sa iya ni makapobre nga 2,700 lamang ang benepisyaryo sa Bacolod bangod ini lamang ang ngalan nga ginsumitar sang Office of the Senior Citizen Affairs o kun OSCA sa syudad. Ang paghatag sa social pension ang base sa RA 9994 o kun Expanded Senior Citizens Act of 2010. Ini ginhatag sa mga senior citizen nga may masakit, wala sa may nabaton nga pension halin sa gobyerno o kung wala sang permanente nga income. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:15. Comelec, wala na sang plano nga palawigon pa ang pagparehistro sang mga botante. Samtang mother tongue, ginapakakas ni Education Secretary Epimaco Densing. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Balita Espesyal! Dirita Action Boy sa atin sining nga balita special, mga benepisyo sang cold and hot water sa pagpaligo. Pagpaligo. Yes. Una ta Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boy sang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang colds sang wala. colds. Trangkaso. Muna. Ano man? Gama sila gano'n. Cold water ka prevent sang cold? Trangkaso. Kaya okay. siyempre init sang lawas kung Action Boy mapagwa. Pero pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo pag Action Boy sang cold water, tingala ko sa una si Lula, cold ginapaligo niya bisan tugnaw-tugnaw kay gapa-tighten inagali sang skin. Okay. Man, tightens the skin Action Boy kay nagapa-extra puti na siya kuno. Ay na, extra nga puti. Oo, Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit yung maligo ko mo. Okay, sige. Dre na kita kay si Alagad Kevin Henry Blas. Good morning dira sa imo sa may hinubaan. Yes. Sa Alagad Radio dira mayong agagid. Sa mga nagapangapida sa kapihan si Alagad Kevin ang inyong bahala. maalagad sa inyo. Sa mga kapihan da kay Gani, kay Lani. Si Gani da kapihan ni Gani. Kung sakto ang pang-type ni ni Kuana. Gani, lipat to si Winston. Tao ba to? Winston. Dito pala sa Recreo. Sa Recreo na ya. Gonzales. Kung Gani, kapihan ni Gani. Morning dira sa inyo. Kay kapihan naman ni Lani. Sa puro kalubay na iya sa Bago City. Dapat guro ang pangalan ko si Edini. Ay, kaya para may kapihan man ko. Hindi ba gatasan yung imo na mga plano? Si Rinati kaya. Gatasan nila yan. Gatasan yung imo. Athea Kim Erimanteng, mga gateng. Good morning, Ting. Doka social ba sa iyang profile picture? Babe? Oo, tanawa bala kay kakililiwi. Gidang isang posing. Gator, ba magaling lawas yan, no? True. Ang Santa Rosa, kanuuton na ni Klaus. Yung botsi mo na. Dali, di ba na kay... Magulang kong manghod. Makadisa ko kay isa. Kay James Friend Graces, good morning, man. Yes. Sige. Uy, si pakaisa ni guro ni Ating ay. Si Rose Ann Ariman, good morning, man. Kay Maverick Anthony Diaz, good morning. Sa Patriaville, gapamati sila ko na sa programa. Patria Salamat, Village, kid. Yes. Patria Village. Oo. Good morning, dira sa inyo. Sa ina na ni Action Fred ng lugar ni Bla. Oo, tupad bala ni guro nila ni Action Fred. Kay Faustino Capilio Navarro Jr., good morning, man. Kay Romar Tamayo, good morning. Ga-monitor lang sila ko na sa Hacienda Candaget Farm. Sa on-duty guard sa kuno, SGG Tamayo, Romar. So, din ang kandaget naman. Ba't gani kundi ng Candaget Farm Ana Sinoro, good morning, man. Kay Karen Miraflor, maying aga man dira sa imo. Nonoy Russell Lolitan, good morning.
Melvin Peñafiel, of course. Kag kay Ivan Malvan, good morning, man. Kabuot sa tao, kagison. Anong kagison? Kadison. Kagison. Abi dugangan na kay... Lain na imo yung kagison. Abi, dugangan na lang dukol. Dugangan na lang, no? Dukawayan. No, kagiso. Ginakagis na yung kaya ma. Ikaw yung kadison na mo. Or kung, basi gusto yung kagison. Gusto ko kagison. Okay, Sa kay Ma'am Luisa Luing Melos dra, morning sa imo, kag kay Melchor Melos. Yes. Sa indring da, baw, basta morning. kung matamyawan di siya sa indring, gagagawa gid ungab sang kadlawan mo. Oo, di ungab punta no kay ungab may ungab saya. Igrita siya on air. Hindi mo kalipat sige. ha? Chay indring, Ebon. Yes. Morning dra, no? Kag kay Ma'am Vanessa Mayo. Welcome back to the Philippines. Yes, after a long journey. Ano ganun kanta ng I welcome back to the Philippines where my heart is waiting. Ay, wala ko nakabate. Basta daw muna bot daw yung kanta mo. Nakabate. Wala ko nakabate. Anong tabo? Kay Ray Flores Baryoga. Late ka tama ko ang notification. Oo, kakalate. So, kabalo naman ko sa schedule sa ato senior program. Gani man ako. Ga-notify pero late. Adjust na lang kamo sa Facebook. Tultulan nyo na lang. Kaya tultulan nyo lang ang Aksyon Radio. Amo mo nang isa kita problema namon sumong Kaya daw wala gani ka. Iba yung mga gani mo late. Iba niya wala nagid ga-notify. Kagwa, hindi sila ka-comment. Ano nga muna niya. Ano naman? Si Maninoy mo, one ball galyo, morning dra sa Las Vegas, Nevada. Yes, kay Maninoy Alma, dra, good morning, man. Di ba, ang ATV, hindi siya pwede makuha hindi pwede ma-rehistro. Hindi siya pwede kalagan gili sa dalan. Yes, oo. Sa mga farm lang. Hindi siya pwede gili ma-rehistro. Yes. Jesher Arcilia, good morning, Action Eden. Kagwapa, gidya simu. Ay, wow, dumaan mo gid siya. Ay. Dari, bibi? Dari, diga? Nadiga sa bakga. Ginagrit ko na gali Zone 3 sa Pasig, Barangay 6, Victoria City. Di gid sa maka-move on guro sa imong kagwapa. Tuyo pa na. Tuyo pa na. Partida, tuyo na. Kag may face mask pa. Or mas gwapa ko guro kung may face mask. Ano man? Kasi, depende. Cute ka. Cute ka le. Ang cute na yan nga pitit. Diba? Lain yan pretty full. Pretty full. Ginapagahod ko di Aksyon Radio. Going la Carlota City na ko no. Ang asyenda kandaget. Okay. Sa going la Carlota City. Gamon ito ginapagahod ko di Aksyon Radio. Yes, thank you so much. Kaya daw kalinong gali isang lugar niya. Tiga oran tada gusto mo masingitan ko de. Ti siya ang SG dira. Oo. Ako gani MSG. MSG. Dobitsin. So una, anay MSG. Dobitsin. Gani no? Subong ko lang na-realize. Pero anay naman to. Anay ha. Monosodium MSG. Monosodium sulfate glutamate. Granules. MSG. Sige. Kaya sa mga nagapapiliwat dira sa makapihan, good morning sa inyo. Dira sa DK Kapihan sa La Carlota. Kag sa nagapanindahan sa mga merkado naton, mga vendors naton, maayong aga sa inyo. Ilabi na sa may Burgos Public Market. Mind you, may CCTV ha. Standby sa mga balita national. Balita Espesyal! Dirita Action Boy sa atin sininga balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Yes. Una ta Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boy ang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang colds wala. Trangkaso. Ano man?
Gaman sila gura. Cold water ka prevent Mga ang cold? trangkaso. Trangkaso. Kaya Okay. syempre, init sang lawas kung action boy, mapagwa. Through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo, pag action boy, sang cold water, tingala ko sa una, si Lula, cold ginapaligo niya, bisan tugnaw-tugnaw, kaya gapatay te. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal, ginpahayag ni Comelec Commissioner Amy Ferolino nga wala pa sang plano ang Commission on Elections nga palawigon pa ang pagparehistro sa mga botante nga magabotar sa maabot nga barangay kag sangguniang kabataan elections. Sunod kay Ferolino, ginanunsyo sang temprano ang petsa sa pagparehistro kag nagbukas ang MOA satellite site sa MOA Mall sa gumasiguro nga madamo nga tao makaparehistro apang ilat lang taon kung kinahanglan sang extension o kung hindi. Sa obserbasyon ni Ferolino sa pagbisita sa Satellite Registration Center sa Baguio City, sa piyak nga madamo sang tao ang nagalinya apang manami ang dalagan sang registration. Nagapreparar man sa karon ang COMELEC sa posible pagdamo sa mga aplikante sa katapusan nga may nadlaw sang registration. Ginpondohan sa Commission on Elections sang 8.44 bilyones pesos ang barangay kag sangguniang kabataan elections sa Disyembre. Yan pahayag ni COMELEC spokesman Attorney John Rex Laudianco ining ginbase sa updated statement of allotment obligations and balances nga ginsumiter ni Attorney Martin Niedo, Director sa COMELEC Finance Service Department. Sa katapusan ng records ng COMELEC, masobra 1 ka milyon ang mga bago nagparehistro ng mga botante. Dugang pa sini posible nga magalabot pa sa masobra 2 ka milyon ang mga parehistro pag-abot sa deadline sa Sabado, Hulyo 23. Ginapakakasa karon ni Education Undersecretary Epimaco Densing III ang mother tongue bilang medium of instruction kag ginadusong English kag Filipino na lamang ang gamiton. Ginehemplo ni Densing ang natabo nga wala nakapasar ang Pilipinas sa evaluation para sa Program for International Student Assessment. Suno kay Densing, makapila na niya ginatalakay ini sa kay Vice President kag Education Secretary Sara Duterte apang wala pa nahatagan sang kasulbaran. Sa debaluan, ginatudlo ang mother tongue sa idalom sang K-12 program sa mga kabataan nga nag-eskwela kindergarten pakadto sa grade 3. Ginpahayag naman ni President Ferdinand Marcos Jr. ngay patuman sa pinili na lamang nga lugar ang blended learning sa pagbukas sang klase. Ginpangabay man sang Presidente si Vice President kag Education Secretary Sara Duterte nga i-identify ang mga lugar nga patigayunan sang blended learning. Kalakip sa preparahan sang gobyerno ang mga equipments nga wala nahatag sa mga kabataan na linsa nag-umpisa ang pandemya. Sa naibaloan, target sang gobyerno nga mapatuman ang face-to-face classes sa bulan sa Nobyembre 2022 sa tanan nga pampubliko kag pribado nga eskwelahan diri sa Pilipinas. Nagwa naman sa Pulse Asia Survey nga 50% sa mga Pinoy ang nagapati nga wala nakabaton sang husto nga sweldo ang mga manunudlo sa pampubliko nga mga eskwelahan. 37% naman ang nagapati nga bastante ang sweldo sa mga manunudlo. 3% ang nagapati nga overpaid o kung sobra ang sweldo sa ila. Kag 10% naman ang undecided. Ang survey nga ginkomisyon ni Senator Sherwin Gatchalian ginpatigayon sang Hunyo 24 tubto 27 pagi sa face-to-face interview sang 1,200 ka mga Pinoy sa bilog nga pungsod. Naka-detect sang dugang 816 ka kaso sa BA.5 Omicron subvariant ng coronavirus sa halos tanan nga rehiyon sa Pilipinas. Ginpahayag ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere, kalakip sa 816 ka kaso ang 12 ka returning overseas Filipinos. Samtang nadugangan man sang 42 ang kaso sang BA.4 Omicron subvariant sa pungsod. Una ginalunsyo sa DOH nga ang BA.5 kag BA.4 subvariant ang hindi makatugas sang kritikal o kon severe infection kag may kaangid lamang ang mga characteristics. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:28. Morning danay kay John Serna, kay Chaindring. Si Chaindring bla kay Nabla Ibon. Yes, oo. Chaindring, kumusta ang ungab? Kamusta ang dinuguan? Ang ungab ba? Kumusta ang ungab na? Ay, ang ungab galing kamusta. Gato hindi siguro kandas. Kita ko kuno sa TV, kuno mo nakita ko sa TV. Niya si Boy way jagaliwat no. Ay, way galubad yun. Ay, wala ba? Kapuhon gyapon. Gapog islang. Ay, lubed. Miss Jenke de Alagdon dira sa Phoenix, Arizona. Morning. Yes. Sa mga classmates ko dabla sa Bus 81, morning sa inyo. Kapangagad sila pangapyo aga. Pakinagkanto na to si Lilian sa ila mga Bermudez. Okay. Pero mabalik si Lilian Bermudez sa
Australia kay siya gali ang mapaiekuan, siya gali ang sponsor sang suksukon sang Miss Earth dito, mga Miss Earth dito. Uy, hala. Ano You siyang see? career. Yes. Kaya balo pa imuan mo ko to ano si iya. Di wala pa man, baka niya pakasalan sila, wala pa, wala pa. Kasi nga, asa kasagda pa. Di ko Stand ipang by. everyday lang din mo. Stand by the mga action sa action report, second portion, upod ka action Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo news team. Aksyon, Eden Aboso. Nag-action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Bacolod Action Action Radio. Radio. Life Extension, Vitamin D3.